Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Action Firing Line. Sa ngalan sang inyo regular anchorman, Aksyon na Brian Morden. Ako naman Aksyon Artay Hupon checking in diri sa Miyerkules nga presentation sang inyo palatuntunan Aksyon na Firing Line. Action Firing Line. Oktobre 21 kita tuig 2020. Sa aton nga countdown 65 kaadlaw ang nabilin bago pa man magabot ang adlaw sang Pasko. Action Firing Line. 72 kaadlaw man ang nabilin sang 2020. Kagaton nasug alawon ang pagsulod sang 2021 nga tuig. Ano ay han ang nagahulat sa aton after 2020? Action Firing Line. Liwat na naman kita nga magapangalagad tub-tub sa takna nga alas 9 karon nga gabi. Magka-aksyon tang nga nagamonitor agi sa Facebook, amo man sa YouTube. Good day sa inyo tanan-tanan. Ano man na oras sa inyo ginahamtangan, ang iban delay, no? Ang iban advance, ang aton lang panamyaw gid sa inyo, sang mayo lang nga pag-monitor. Action Firing Line. I-check ko lang dugay-dugay ang lagkat sa panahon kay diri sa aton sa bilog nga Negros Occidental kag Bacolod may mga pagtupa sang ulan nga nabatyagan karon iyang adlaw. No? Pero alas 3 sining hapon, ang severe tropical storm Pipito o Saudel, ang iya sining international name, ara siya sa may 265 kilometers west sang Dagupan City, Pangasinan. Mayara sang coordinate nga 16.4 degrees north kag 117.9 degrees east. Pero para sa paghatag sa aton sang dugang pagid nga update karon iyang gabi, DYEZ Action Radio sa Bacolod Weather Update. let's have Gani Republika gikan sa PDMP. Aksyon gan may gabi. May gabi sa aton mga listeners, no. Ari lakat sa atong tempo sining gabi Miyerkules kita karon Oktubre 21 tuig 2020. Severe tropical storm na si Pipito, no, nag-intensify ini siya sa classification halin sa tropical storm. Karon may antad ini sa distansya sa nalawag mo kangina 265 kilometros ang kalayon sa nakatungdan sa Dagupan City sa Pangasinan. Gagara siya sa 16.4 degrees north, 117.9 degrees east. May pwersa ini siya nga ginadala nga kabaskugon nga hangin 95 km per ora. Nagamadlos ini siya masobra sa 115 km per ora kag nagagiho ini siya padulong sa nakatungdan o kon masiling ta nagapalagyo na siya, no, sa aton par. Okay. Sulod sang 15 kilometro ang iyang dalagan.
Nag-complementar isa ka weather system naton ang dupoy-dupoy sang hangin amihan o kung northeasterly surface wind flow nag-apekto dito sa pinakapunta sang naminhan sang Luzon. Normal ini nga basta sa Oktubre hasta sa Nobyembre nga may nagatupa nga ulan no kay manugsulod sa sikandak nga ginatawag nga winter solstice gindeklarar pa opisyal nga pag-asa sang nagligad nga October 2 onset na ang La Nina. So hindi ta matingala action art no nga may ulan ginaya. Karon ang ginbilin diri sang bagyong Pipito nga magalumon ang kalangitan may lapta-lapta nga pagtupa sang ulan kag pagpanaguob amo ni mga lugar sang Batanes, Babuyan Island dito sa La Union, Okay. Pangasinan, Zambales, Bataan ang Mimaropa. Diri sa aton nakatungdan sa Kabisayan no kun Western Visayas kag Zamboanga Peninsula. Tuga ini sang trough o kun galom ni severe tropical storm. Amak mo na ginalaptaya, mayara sa Luzon, mayara sa Visayas, mayara sa Mindanao. Inaikog gina lang, traffic na lang. Inang amo ginarawit ya ang cyclonic movement o kun rain radius siya bla. So lapta na siya. Kaya gamay mo lang ang Pilipinas kung lang taon naton sa mapa. Karon ang maayo yang tiyempo amo ning Metro Manila kag sa iban nga bahin sa aton pungsod. Okay. Ang kondisyon sang ilang tiyempo may pag-uum-guum ang kalangitan hasta nga magalumon ang kahawaan nga may naligwin ini nga mga pag-ulan. Halin sa localized thunderstorms sa buot. Singano nga daw makakita pa sila yasang bituon o kung buwas sa aga sang butilak ni Haring Adlaw. Okay. Tatlo karon ka lugar ang kondisyon sang hangin kag ilabaybayon ang naminahan kag sentral sang Luzon para sa kasarangan asang may pagmadlos ang huyop sang ila hangin halin na bagat na nasidlangan pakadto na aminhan. Nasidlangan akong southeast to northeast while ang nakatungdan nga bahin sang nabagatnan sang Luzon magahali naman niya nabagatnan nakatungdan o kung nabagatnan nasidlangan. Translate na naton action art sa English no para maintindihan kay magsinang nabagatnan na minhan nasidlangan kay do kadalom bla. So ang east amo nang nasidlangan. No? Ang west nakatungdan. No. Ang north, south nabagatnan. Na amo na. Ang naaminhan north. Kung ang hangin lang amihan ang tawag sina. Amihan. Ang mga balungis yan no na. May hangin ni tawag na mga kwan. Amihan, northeast, magsili naman taya habagat, southwest naman. Nakibot ko sina nakabati ko bala sa nagasakay sa bangka, sa kawayan. Siling niya balungis. Nabong silang ko anong balungis man? Ano ko no? Balungis? Ano ko no? Tiwai man siya nag-explikar. But siya na rin magbalungis, convergence nagabungguan na yung direksyon. Amo na may southwest, may northeast, may habagat, may aminhan, dason may easterlies, kag westerlies, nagabungguan na tawag niya balungis. But basically sa chimpo naton diya sa Pilipinas o kung diri sa aton Malay Peninsula, kay ari kita na butang sa lokasyon naton no, inang amihan man ya kagabagat. Okay. Oo, mas maayo nga gani nakakuha ka inaalam sa iya may balungis gali o to daw kakatabo na action art. May mga termino sila yung ginagamit ng kaysa do ka bago ka lang kabati bla. Mayo gani na gina-explikar mo gid. Why ka ga tutor online sa kwan? Inang si Iligay nun? Ang jogabwat bla. Oo. Katingalan ay sa akon kundi ko naginapangwa ko no niya tuon ka Sumakwilan. Sumakwilan singko wala man. Kaya tibot sa mga dupoy-dupoy sa hangin. Kasi sidmon do mana sang kahaponan non o kagabi kon. Mamangkot ka pa kung naka-eskwela sumakwilan. Sa edad na iya Hindi daw ko lang sunggana. Manaog kita dire sa aton local nga forecast sa action. Okay. Nalawag ko gina no ang magalumon ng kalangitan may lapta-lapta ini nga pagtupa sang ulan kag pagpanagob. Nalakip kita dire Western Visayas. No? Okay.
nga aton mabatyagan karon sa kabugusan sa aton probinsya sang Negros Occidental o kung lakit na ang syudad sang Bacolod. So posible may ulan-ulan ta karon sa gabi, mayo ang tulog mo nimo. Kag ari lang kita sa mahinay. Hasta sa may kasarangan nga pagdupoy-dupoy na kay moderate lang mo, light to moderate, dupoy-dupoy sa hangin. Okay. Nga magalin na bagatnan nakatungdan pakadto na bagatnan southwest to south. Nga may makanay hasta sa kasarangan nga kadagatan na okay. Te mo nang maayo kay gina explicar gid naton sa ila ang mga terminology sang sumakwilan. Gani man. Sa English no. Oo. Te galing hindi lang pagpadalmi gid nga masumakwilan kay paron singuna ang panawagan sa pulungkuan lingkuranan karon di ni katsindi ang mga huben. Tuod man. Di lang pulungkuan na sa sumakwilan lingkuranan. Lingkuranan, lingkuranan. Subong ang balong ka sa bata. Lingkuranan. Ha? Lingkuranan daw Cebuano naman niya. Hindi, sa sumakwilan na muna. Lingkuranan. Oo. Pulungkuan eh. Oo. Galing kiti mga... Kaya sa ila, sakyanan mo. Oh, sakyanan. Wa tayong sakyanan, no. Oh. Ano na ya? Di, salakyan eh. Oh. Aha. Oh. Nga nagkanto ka. Salakyan mo, Carbaw. Oh. Kung gabakiro ka sa Carbaw o kung kabayo. Sakyanan man gyapon sa ila. Sa din? Sa Cebuano nga term. Sa Cebuano. Abi ko, anwang Carbaw? Aklan na galing anwang. Aklan, Pero magsiling tayo nga kwan Bisaya, gidya daw genuine niya daw ginasiling nila nga Cebuano git, no? Aha. Daw man na. Nga, Cebuano ka? Ako ginbalanon ako. Ti Ilonggo gid eh. Bagay. Te, why ta problema within today and this coming weekend? Na ba mayo nga pamangkot, no? Doon ako palang taon mo ni Action Art. Why naman ko niga sa pakay Pipito kay daw gapalagyo na siya malampuan siya sa aton PER. Ginalantaw sang forecast models naton may ara daga pulon-pulon between sang Visayas kag Mindanao. Okay. Daw ginaingadlan na nila ni si Quinta. After ni Pito, Ditertio si Quinta. Potensyal nga isa ka bagyo manugsunod. So, samakon mo na. Ang Quinta nga daan, sunod ina sa kwarta mo? Amo na. Pinta mo. Pintagon. Pintagon, no? Ting dason sila, sixta na, ti sobra na kalaka na dayo makita mo nga salakyan, may kambya nga sixta. So, manang balantayan ta, ang Quinta, kay ginalantaw manamon, daw potensyal siya. Ang lain gan, kaya mo ni siya ang last nga... Hindi, I mean, last ba lang nga quarter, nga permi lang ang tuka diri sa aton. Di ba? Hindi man, oo. Ang October, November, December, amo ni kalabanan ginabantayan, kay ang tuka, diriya sa aton sa Visayas, masami galabay ni. Lain Western Visayas, masami. Pero sa weather observation, as per weather observation, halig na sang Chimpo pa ni Aning Joseph Maranyo, ginabantayan naton historical, chronological trending. Ang tuga tadi ari sa Disyembre. Second half sa November, December, January. Daw mo na. So, magalin sa Hunyo, Hulyo, Agosto, September, Oktobre, pasaka gina saya. Okay. Di ulat-ulaton ta. Kay kung ka isa may nagapamanggot. May bagyo tagan. Siling ko, way pa. Ulat-ulat lang da kay maabot gina. Wara, kay mo. Hindi lang pagpahuga? Kutaw. Sakto gid lang nangakon nga sabat. Hindi, silang kwento ipagpahugon. Papari parahon lang. Papriparahon lang. Sige, are. Para sa aton mananagat, no? Ang hunas kagina alas 6:44.4 ang takos ng Kanabawon, ang taob. Alauna 31 karon sa kagahon mataas-taas ni 1.9 metro ang kadalumon. Kag alas 5:24 naton nagtunod si Haring Adlaw magabot lang siya alas 5:33 buwas sa aga. Okay. Ang pinakanubo naton nga temperatura ari sa 25, masaka ini siya sa 32 degrees Celsius, no? O kung 67 hasta sa 89.6 degrees Fahrenheit.
So dira na tapos ang aton nga lakat nga aton Jimpo Action Art. Ate, sige. Ang kasugpon sini sa sunod naman nga kabanata. Guro, way man sa mga lugar di sa Negros nga nagbaha? May ara gid man na iya baha, pero naga-subside lang siya. O kung siya po- Way man nag-alawas sa mga kasubaan? May ara man gid, pero daw silingta nga magsiling diya sa Negros, ang tao, ang consciousness nila daw na heighten na gid ya. Ang awareness nila daw tama na gid ka taas Okay. sa padayon ta nga pag-edukar ba. Gani man. Parehas ni sa inyo, may Aha. weather forecast tayo. Mm. Gabi sa aga araman, di nagapalamati ng ato mga Negrosano. Labot ako no hasta sa mga konsepsyon to sa Iloilo, Balasan, Limeri, Oo. San Joaquin, labo to? ta. Amo na ginadayaw nila. Gani man. Sige. Ginaedukar ta sila. Aha. Sige. Pwede ka nakapapili, bro. Oo. Gan? Oo. Sila ko pwede ka nakapapili. Kino bantog ka na sa sinubaan eh. Hindi na ya, hindi pagintrahan po. Pamangkuton ta way tada ang boss, way tada kabalo. Away ka na, ya. Ang Jimpo. Oo. Sabi ko, nakat politika, kabalo ko man. Kabalo, pero way tada gintra. Ate, sige. Salamat, Ken. Sige, Action Art, may gabi. Salamat. Action Firing Line. Gani Republika sa nakat sa panahon ng balantayan tag kay may mga area sa actually grabe ni si Pipito, may mga lugar nga very destructive ang kalitan nga gindulot niya, may mga puloy-an nga nagkalaguba, may ara pagani mga feature sa television nga grabe kadalom ang dalang baha nga pating mga puloy-an no nalabot iya sambati normal ina basta mabagyuhon ang tiyempo. Action Firing Line. Amo ang suggestion ko kung ikaw abin nag-umpisa sa pagpangabuhi mo, nga ang isa ka pamilya masaming ginauna among pagpundar sang bulutangan o kung puloy-an nila, mas maayo nga ang imo sinipatindugan sang imo balay, ara sa lugar nga safety halin sa landslide, i-consider mo gina. Safety kung may ara gid man posible nga baha sa ulihi. Action Firing Line. Galing kiti may pilaman ka mga subdivision nga ang disenyo nila yagin pang tabunan nila ang mga lagyan sang tubig kay gamiton pa agod ibaligya kag patukuran sang housing project, mga housing development tingwa sa ulihi gapanultol gid ang tubig baha kon in kaso nga ang maginulo-ubra nila da nga lagyan masupnan. Action Firing Line. Let's go to work na dari sa aton sining nga pagpangalagad sa gihapon Action Firing Line sa ngalan sang ini-regular anchorman Action Brian Morden. Ako naman Action Artay Hupon nagapangalagad na tob-tob sa takna nga alas 9. Action Firing Line. Anong pinagkamadalag ko nga balita nga aton sinihatagan pagtamod karon nga gabi? Ari ay diri sa bahin sang aton sa Negros and Bacolod, mga update karon sa COVID-19 ang balita diri unahon ko lang ni ang sa lokal man may mga lugar diri sa Negros nga karon luwas sadtong unabla nga deklarar na bilang COVID-free ang nagsunod diri among San Enrique kag Hinubaan. Action Firing Line. Pero Kabankalan, Silay kag San Carlos may pinagkadamo nga active cases sang COVID-19. Action Firing Line. Madetalye sa nagkaroon bantayan ninyo sa report yung aksyon Marlon Hinovia. Now, atensyon sa tanan nga mga trabahante sa sektor ang sa mga mamumugon bala sa pribado nga sektor kayang emergency relief allowance proposal sang labor sector na sumiter na sa bahin sang RTWPB. Action Firing Line. Ang problema sini kay talakayon sa panabuton pa nga bulan sang Nobyembre. Action Firing Line. Medyo malayo-layo pa. Kag sa Bacolod City Hall nga mga balita utang o kunwari ay ang balantayan ta nga mga report sa Bacolod. Ang Bacolod City Health Office hindi magbaton sa mga pasyente nga may sintomas sang COVID-19
umpisa Oktobre 26. Action firing line. Kung ikaw may sintoma nga mapacheck up ka dira nga may kaanggid sa mga sintomas sang COVID-19, tingwa dito ka diretso sa BRO o dira sa may base center. Kadto ka dito ka i-check karon. Libre man gihapon ang konsultasyon. Action firing line. Samtang sangguni ang panlunsod sa Bacolod ginaprubahan sa second reading ang proposed ordinance nga nagahatag sang moratorium sa renta sa mga awardees sa 3 ka merkado kag Manukan Country. Action firing line. Ang subo-subo nga balita, masif lang ko very quickly ang San National. Now kay RI, mga OFW kag pila ka mga luyag magpauli sa ilatag sa ka mga probinsya. Ang subong stranded, anong rason? Bangod nga ang Red Cross naguntat anay subong pag-cater pagkuha sang RT-PCR test. Nga, sos ang utang sang PhilHealth sa Red Cross, puwerte kadako! Action firing line. Tinano ini, hindi bala porting isyo da sa bahin sang PhilHealth? Ano na, President Tigong, pabayaan talang na nga bisan ginbuslan ta na? Especially kung hindi nila gyapon masulbar within sa ginatag mga timetable sa ila, ay sobra na gini ka mga batinggilan, mga tao, golobrada. Action firing line. Luwas sa mga matarong pero ining mga ginaligar, gamani obra, gamani pular, tagpating pandemic, nisakyan pa nila sa ilang personal ka mga diskarte para makaraok, para makakwarta. Uy, President Tigong, maluoy ka, pangkakasaina sila. Action firing line. Ay grabe na ni, may imaginon mo, stress na nga ng mga OFW. Pag-abot ni luyag na nga magkapa-RT-PCR test para makuha ang resulta. Agod magkapauli sa ilatag sa kapamilya. Tina-delay, waya na yung subong ginagkaitat tanong gwa sina, tiner ka dito, o kayong sumong duway naman ka tiner ka dito sa aton, base sa Manila, matamat naman. Action firing line. Ang gwa ang mga OFW, ang ilang nga kinitaan kag tinipunan, halin sa iban nga pungsod nga kuntani dalon sa ila puloyan ang malain sini kay basi maubos gasto dito sa ila tiniran sa bahin sang Metro Manila. Action firing line. Pero magkadali ma-update kita kon kaso sang COVID-19 sa bilog nga kalibutan nakadangat na subong sa o naglabot na sa 41 milyones 108,220 ang cases sang COVID nga na-record sa bilog nga kalibutan. Ang mga nagkalamatay yara na sa 1,130,665. Action firing line. Ang recovery ara na sa 30,662,407. Amo ina ang mga naka-recover. Action firing line. Now, speaking of COVID pandemic, ang sabahin sa pungsod India, kundi nagapangduha sila subong sa pungsod Amerika, nga ang total nga infected sa ila dito is 7.5 million ka mga pumuluyo dito sa India. Ang isa sa mga opsyon sa mga eksperto kag sa gobyerno nila, binyunano, kundi ang RT-PCR test, porte kamahal ni, ang iban nga mga test, agon may balawan kung positive ka sa COVID, kinanglanon dirang dako nga pundo kon budget. Action firing line. Isa subong sang ginaproponer dito sa bahin sang India. Amo ang paggamit sang pregnancy paper strip test para sa resulta yaman gwa sa sulod sang isa ka oras lang. Action firing line. Siling ko daw hindi gani ginapasugtan di sa aton sa Pilipinas, no, ang pagwa sang rapid testing, pagi sa dugo, much more pagining paray sa busong. Action firing line. Pero tisiling sang ilang gobyerno, isa ini sang pamaagi
sa mga remote areas nga pigado na nga daan nga madasig nga magkuhaan nila sang resulta. Action firing line. Pasalamat kita kay diri sa aton sa Negros, San Bacolod. Amat-amat nga naganubo ang record sang positive cases kag bisan ang active cases nag-drop na. Action firing line. Ay hindi na ni magwantang halit sang COVID, hindi na niya sa sulod sang 8 ka bulan umpisa nga na-record diri sa aton sa Bacolod kag Negros tilantawan niyo bala ang kalitan nga iya gindulot. Action firing line. Kabay pa mangintayuyon na ini kag pa-downgrade ang aton community status after October. No, gina-expect nga ti pagsulod sang Nobyembre, mabalik kita sa MGCQ. Action firing line. Amoy na so parang pinagkamadalag kong mabalita ang aton tutukan na diri sa Wednesday edition sang inyo palatuntunan Action Firing Line. Action firing Mga line. mensahe nyo pwede nyo mapadala diri sa aton siring at text hotline, no? Pwede nyo mapadala sa 0938-225-507. Pwede nyo man mapadala sa aton siring at chatroom diri sa Facebook page, sa Facebook Live, sa Action Radio para aton man mabasahan. Action firing line. Now, ara sa YouTube, pwede man kamo sa comment section makapadala sang inyo mga mensahe. Action firing line. Alas 7:22, Action Radio Philippine Standard Time. Alin sa sining mga headlines kag pila ka mga balita naton pambukas ka mga headlines. Unahon ko lang anay ari paumpaw porsyon kabay pamayong resulta siniman karon nga adlaw may yara sang giniwat nga Zoom meeting kaya mo ning uso subong mo kag amo na ni ang ginahimo halos kalabanan halin sa pampubliko dahin sa sang gobyerno pagkadto sa mga private sector. Online meeting na ang ila ginahimo. Man hindi pwede ang face-to-face. Delikado gihapon. Action firing line. Now, karon nga adlaw, may meeting sila. Kagari bantay kamo sa mga small, medium, nga mga ang halin sa micro, small, and medium enterprise. Mayara man pinagka-latest karon nga update after sa meeting dito sa RTWPB ngay dalon si Sir Winnie Sancho. Action firing line. Pero tigaling kay ining parte sa emergency relief allowance. Ang pagtalakay sini ginset pa on November. Lines of firing line. Joining us tonight, risato nga pagpangalagad is Mr. Winnie Sancho, ang labor representative sa bahin sa RTWPB sa Region 6. Sir Win, mayang gabi. Yes, Action Art, good evening, no? Mayang gabi sa imo kag sa aton mga tagtalamati, no? Labi na gid sa mga workers sa Western Visayas. Sir, mayang gabi, tinano ang update kina after sa Zoom meeting ninyo? May positive man nga side? Ano ang balita nga madala mo, sir? Well, ang amon nga proposal sa pandemic emergency relief allowance, ang amon nga position paper, ginpadala na namon sang Monday pa, no? But then, para matalakay gid siya sang Mayo, gin-schedule ni siya sa November 12, no? Okay. Na meeting sang regional tripartite wages and productivity board, no? Kag nag-request ako nga kung pwede, on November 12, ara na ang initial comment, no, sang management representatives, kag ang iya sa secretariat, para nga matayo yun na lang ang among diskusyon, no, sini nga issue, no. Kadua, may form nga preparar ang NWPC kag RTWPB para sa management, no, labi na gid iniblang mga small medium mga micro no, business enterprise nga i-download nila sa internet sa iyang website sang RTWPB6. Kag kung ma-download na nila ini, pila pa nila, no, daw kuha ni siya daw profile bala sang ila kompanya, pila ka bilog tao nila, pila ang sweldo, kag pila ang gin-terminate nila, either permanently or temporarily, kag pila ang ila gin-retain, kag ano ang status
sang ilang kompanya, no? Kay amo ini ang mangin balasihan nato, no, sa pag-evaluate later on kung kinanglan nila sini ang subsidy kag ang ibang pagid nga ginatawag naton mga stimulus package, no. Kay nabudlayan ang Dole Region 6 sa pagdetermine tungod wala sila nakasubmit sa ginatawag naton sini nga requirement, no. Although sa Republic Act 727 Art required ni sila to submit, no, annually after the issuance of certain wage order, travel wage order number 25, required din sila nga mag-submit. So this time, ginahimo sa NWPC na padala ng idlang klasang format para makumpleto ang mga detalye art sini nga ginahingyo naton sa management para mabuligan man naton kung pilagid kabilog ang establishment ko di nga losing, no, kung negative ang ilabing status, no. Kay sa subong art siguro mga 61,000 plus ang establishment diri sa Region 6 at 90% sini, no, suno sa datos 90% are considered, classify nila nga small, micro, medium business enterprises. Okay. So, iniala ini si Parado ni, pero atong inyong emergency relief allowance to be discussed pa on November 12. Oo, i-discuss tayo na kasi tanawon tayo kay ang amon sina ang proposal, no? Although it's not a petition, ang proposal namon niya nga kung hindi kasarang mapay lang sila petition for exemption. Okay. Kaya ang aton wage order may mga exemption man mo. Amo na lang nang gamito naton kung hindi kasarang ang establishmento sa paghatag sang kung maprubahan gid man ang ginatuwag naton nga emergency relief allowance kay temporaryo man lang ni siya, let's say for 6 months, and then after that re-evaluate naton kay sa November 26 art malaps na mo 1 year na ang aton wage order number 25. Okay. So, ining para sa mga MSMS, nano yang gina-expect ninyo, magkahimo gid man sang datos diri nga at least mabuligan, check ang mga nagsira na naguluntat ng mga negosyo? At kay mante, ma-identify naton mo kung out of this 61,000, pila pa ni sa ila ang nagasigi yapon operate kag pila pa ni kabilog sa ila ang nagpanira, no? Kaya ang Dole sa akong pagtanaw daw hindi sila kasarang, no? Magsalilibot kag magpang-inspeksyon nabi ginta kamayo namon na lang ni gurong pagi para at least hindi man mahulan ang ang mga i-email na lang nila sa Regional Wage Board. Okay. Kag mabala nato ng ilang status art. Yes, with the expectation nga maging honest to goodness ang report nga i-submit sa ila. Ti dapat gid man kay ti gamiton tani sa uli mo kung mag-links lang muna ila status kag for example biart may matupa nga wage subsidy, no, o kung ano pa kita ti kag makita naton nga may may discrepancy sa ilang mga datos sa gin-submit ti kundi maapektuhan man sila, no. Kag para man sa kayuhan sang tanan para masitol once and for all bala kung ano gid ang status ng mga kompanya nga ari diri sa Western Visayas at amidst, no, di pandemic nga ginatubang naton art. Sige. So, lato na mo na ang mga latest siya kay tida mo, subong nga worrying do hindi ka baton 13-month pay bala? Ang 13-month pay, I think, ang stand sinasang labor is, isa lang ila stand nga, kinanglan, bayran, no, hindi pag-defer. But then, ang gobyerno, dapat mataging subsidy, or ang kompanya dapat ma-avail sa isang loan, no, sa aton nga gobyerno, no. Okay. But before ta mag-dismiss sa RTB, may isa lang ko concern abi nga i-raise. Yes, sir. Yes, sir. Napertinisir ini sa labor labi na gid art sa
mga proliferation sa mga Chinese retirees, no? Na nag-aagaw sa trabaho sa mga Pilipino. Pag ining mga retirees, ni man sila retirees na silang 60, 70 years old. Ang ila sinidad, mga 35 to 37 years old mo. Uy, Ambot ko na ano nga layi ang ila sa China, ya nga gina-consider nila nga retire na ini. And then, kung makadeposito ikaw about 50 to 150,000 pesos, pwede ka na ma-consider nga retire or makabakal ikaw sang isa ka unit nga kondominium da, pwede ka na maka-retire sa Pilipinas. Okay manatani kung himuon na bilang nila nga retirement village ang Pilipinas. But then ang inakangawan ta dayart kay 30% sang workers sa aton nga build mga Chinese eh. Si ang aton da ginakangawan bala nga amo na ning kataas ang aton ang employment, no? Kada kadamo sa Pilipino nga wala siyang obra. Nga ngayatag da pa na sa mga dumuluong, no? Pag nga tagaan sila sang priority. So these are things that worries the labor sector, Art, no? Kay Japan ini this is counterproductive, no? Tungod sang pandemya nga daan nga nagkatabo sa aton. Dapat may policy review, no? Ang DOLE kag ang immigration na pertiniser sini mga bagay nga hindi lang naton pagpabayaan kay magalala ang aton sitwasyon. okay. Sige, sundon ta kag hibalawon ni kag may mga datos kita kung pila na sila kabilog di subong sa Pilipinas. Ate, makuha man ako kay araman siya daw updated man siya sa sa national news, no? Kay nalin na ako na kitaan. Pero this is a thing of concern for the labor sector. Sige, on that note, Sir Winnie, salamat kid. Salamat ng gabi. Thank you. Action firing line. Winnie Sancho, kabay pang maaktuan na ini sang RTWPB ang ginawa ang nga naton nga mga update kag parte sa emergency relief allowance na kag iban pagid nga concern kon labor ang pagahambalan. Action firing line. Damo subong mo nagag-create nga mga medium o micro small kag medium enterprises. Ngati ang iban nagsira, ang iban nag-iban tawo, nag-operate 50% pa lang ang nagbalik nga empleyado. Action firing line. Pagbalik ko bala karon, grabe maning balita to sa Dumaguete ho. Ang opisyo nga operation sa PIDEA, oy, kabay pa nga diri sa aton di man matabo, din kaya kita ya. May araw sila ginimo nga kuno by bust. Ang ambal nila sa isa kabalay nagkaradakpan ang mga suspect where may CCTV. Nagapakita nga ang ila operation hindi kay sa isa kabalay kundi may nagkalain-lain o tuway nga mga balay nga ginhalinan. Action firing line. Ibangod sining insidente, kabay pang PDEA diri sa Region 6 kay ting Dumaguete, iyan na ka Region 7. Kabay pa hindi na diya matabo sa amon sa aton diri sa Negros. Action firing line. Daw sa kay hindi amo, hindi man ay tungod gininstruksyonan kamo sa presidente nga magkampanya kamo tudo-tudo against illegal drugs. Tapos ang imuon nila gali illegal man. Action firing line. Mayo lang gani kay mayara sang CCTV footage nga na provide sa korte ti kalamay sininila sila pa ni ang laban nga manabata. Action firing line. Gano pagpasiguro sa PDEA diri sa aton sa Rion kag ma-update na sa mga balita upod kay Action Marlon Hinubi ay natalan sa pagpanumbalik sang inyo palatuntunan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Agapasumbanwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na.
mensahe nga may dala paglaom kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sinsan ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahin na ipalangnan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito
dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng B, I, D, A ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use?
I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito Ang Radio Philippine Standard Time, alas 6 or alas 7:46 na. Action firing line. Kay Bia Jonathan, Cyril Sorilia, no maing gabi lang na Castellana siya gamonitor, Leonora Kusay Cabarles, kag John Rolin Marfil, o diras tabok mga Marfil, dira nga mga pariente naton. Action firing line. Chay Erlinda Soriano, kag Nonoy Elmer, ga-monitor man siya. Maing gabi dira kay Rafael Casiris, watching your program from Purok Matahom, Tangob. More power to Action firing line. Action firing line. Nong Indricio na kag Christian Gregas, ya doming gabi da kagay Lineth Grace Alba, no ga-monitor man siya. Action firing line. Antes sa report ni Action Marlon Hinovia, now ario kay ang natabo pala dito sa Dumaguete, kabalo ka, although ti lainis lang region, lain man nga mga agent ang dito nagatrabaho, pero ti anytime ang mga officers o kung mga agents sa PDEA, pwede na sila come and go niya mong katulad sang pulis. Nga bisan din ka lang pwede ma-assign sa trabaho. Action firing line. Tingaton lang diri kay ang natabo dito sa Dumaguete, can you imagine ang isagid sang natabo baladriya mo ning ginhimo nila nga operation, kasang ulihi na diskubrihan ti amakon mo yang ang aligasyon nila may bust ang ginhimo kag tapos sa isa ka lugar igo kwentaon may CCTV gali. Action firing line. Ti subong nga daan ang PDEA and the PNP, grabing operation. Now, ti ang maskara kay way madayon di si Bacolod, ambot kon may supply mangyapon legal drugs sa sululod eh. Action firing line. Ti kabalo ka kun ang law enforcers naton mismo, may mga gina-question sa ila kag may mga insidente katulad sini, nagakamusingan ang maayo nga imahin sang mga matarong nga mga ahente kapin pagid sang Philippine Drug Enforcement Agency. Action firing line. Tingaton nga dan PDEA head ri sa Negros. We know all the fact nga tihalin man ni siya dito sa Cebu mo. Ay dulo kon mga kaagi man ni men ini nga mga individual ha. Online sa firing line. Joining us tonight is the PDEA Negros head, Sir Nicolas Gomez. Sir, how are you, may gabi? Sir, may gabi sir, kag may gabi man sa inyong mga taga-paramati sir sa inyong programa sir. Okay lang kami sir. Salamat gid sa time, no? I know nga nakaibalo ka naman sining insidente dito sa Dumaguete nga tidon nagtayo gid sa kabalo ka may ara ginayasang negative man nga effect in the organization as a whole. Hindi naton madula kisay ga question taon niya nano ni man nga mo ni nagkananabo. Now, ambot familiar ka ni sir sa tong mga na-involved, actually may mga ngalan ko din nila pero may familiar ka ni sila. Why ni sila ka-under siguro sa imo? Sa mga pangalan sir no, why ko man ma-under kay mga junior man ni sila sir. Mga pero ini mga pangalan sir medyo ano man sir, mga medyo familiar lang ang pangalan. Familiar lang kay ti may mga gatherings man guro ka mo kung kaysa kapin pa Region 7 ka man o 8 sing unahalin sir. 7 sir, 7. So medyo malapit man sa imong Dumaguete kay sakop nyo. Yes sir, correct sir. Sir, anong implikasyon sini kag gusto naton kuhaon yang assurance sa taga PDEA so Negros nga
Ini nga bagay hindi niya matabo di sa aton. Yes, sir. Ako, sir, no, personally, medyo ining insidente bagan nakapalumural sa aton, sir, no? Although I'm not in possession, sir, no, to give comment, kaya mo gani, why man ko first-hand information kung ano man ang mga circumstances na tabo. Pero siguro, sir, sa amon din, no, sa aton sa Negros Occidental, sir, no, kundi sa Bacolod, ato mga tinguhaan, sir, na... Hello, sir? Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Ginatinguhaan maginaton, sir, no, naton mga operations, ginbase ginaton sa mga intel reports kag sa case build-up. Isa pa, sir, no, may mga tawag nato na may safeguards man hindi ni matabo nga irog sini nga pareha sini nga insidente kay sir, may sa ato, no, sa amon ng mga law enforcers may ara kami criminal kag administrative liabilities kung amon itong paghimuon, sir. In fact, makita naton da, sir, no, posible atong criminal liabilities base pwede ganito ma-file lang siguro planting of evidence, no, dako na siya na kung tanawon mo sa layis, that is life imprisonment, ang nakabutang ganito death penalty, no. So amo na isa sa mga safeguards nga matabo ni siya nga na insidente kaya diri sa aton sa tinguhan ginaton ng tanan naton mga operations nagabase gid sa intel reports kag ara sa case build up para kung na-file gid man naton ang kaso sigurado kami na ang aton conviction medyo dako ang aton chance. In short, under your watch diri sa PDEA Negros, hindi niya matabo ang katulad sa Dumaguete. That is correct, sir, no? Kay ako, sir, may pamilya man, no? Ini sila may pamilya man sila kung nato na himuon sa ila. So that's unfair. Although gani siguro gabuhat man sila mga illegal pero mo gani as law enforcer amo man na responsibilidad na protektaran man ila rights, So kaya paninguhaan gid na sa amon rin mismo sa PDEA Negros Occidental ang tanan na mga operations naton naka-align mismo kung ano ang sa legal basis. So that is a good assurance coming from the good officers ng PDEA. Now, yes, tadi maskara subong siling komo ning ginabantayan sa una sa PNP, PDEA, every time nga may mga activities galing subong bangod sang COVID, why kita maskara. Pero anong observation, no, sir, since nga why man maskara, why gin man sang may nagsinulod nga drugs de? Ang general, sir, no, ang monitoring naton, sir, no, sa bilog nga probinsya kag sa Bacolod, ang aton market, sir, no, nagkahinay gid siya. Nagkahinay siya tapos ang aton sulod sa aton diri supply, sir, nagkagamay gid man. Kag kung nabalaan nato, no, kung aton madumduman, no, nagsulod sa aton diri na kilo man na dakop mandayon. So because gani ang kapulisan kag ang PDEA intensified na aton operation against illegal drug activities. Kaya mas aton border kag aton pagsulod ang aton coordination sa other provinces sa mga nagasulod sa aton diri nga mga roro kag mga base kung may ara man mga cargo ginamonitor man naton sa para gid mabala naton kung halimbawa yung pasulod di man. Pero so far, sir, ang aton supply diri sa aton probinsya kag syudad hinay gid, sir, subong kag talagsag gid lang ari subong magabot sa aton. So may epekto gid, no, nga why sa activity daw kaluyan nga daw ay nagsinulod ang dalagko nga volume. Correct, sir. Ini nga pandemic, sir, ako man isa nga nahatag sa ato na medyo good side, sir, no, na punggan giniya ang drug routes nga pagsulod, no, sa illegal nga droga diri sa aton, sir, because of amugani kay strict naton mga borders. Kag hindi basta-basta makasulod sa iya na LGU kaya medyo ang aton mga kabayo aton mga courier, no, sila kalma man sila laylo sila subong. By the way, may schedule kita liwat ROC deliberation na no makulod si tatong dosi, mag-qualify na to sila? Amo na sa atong tinguhan, sir, no? Pero kami, sir, sa PDEA, inaanga dosi nga barangays, dudali kami sila, sir. In fact, sa base sa meeting namo, no, the other day sa Anti-Drug Abuse Council sa Bacolod City, duhagi lang ang posible nga makasulod. Posible lang ang makasulod, sir. Tinguhan nato na makasulod sila kay stricto masyado sila naton barangay drug clearing program
bangod kay ining barangay drug clearing program nato sir gin-consider na siya na most effective platform in curbing the illegal drugs problem. So that is why ang aton mga drug personalities sa isa ka barangay ginasiguro ginato na tinlo siya why naging maski isa dira before naton i-recommend sa Regional Oversight Committee na maging drug cleared ang isa ka barangay sir. Yes sir, yes sir. So, ang namin isini kay bangod sining mo sang stricto nga pagbantayan ay sa border, masiling naton sir nga ang supply subong ninit kang gid sa Bacolod o Jutay na gid lang nga may tendency nga basi magbulyad o magtaas ang presyo. That is correct. Actually, sir, no, medyo mahal man subong gid ang ila kung aton na monitor sino may maaraman ta mga network of informants no sa field no. Napagaton medyo mahal gid sa subong. In fact, masigani sa social media na monitor naton sir na may naga-shout out na dra kung diin makabakal subong kaya mo gani medyo pangitaon na gid siya. Grabe no, may mga pati sa online ginagamit pa na mo na. Correct sir no, amo na nakita man to kay ginin mga personalities ato man gina-monitor although sigurado kita na nagagamit sila sa mga iba na pangalan pero ato man nagahimo kita sa mga investigations ni mga personalities nga ara mismo gagamit sining social media platform na gapangita kung hain na gabakal kag kung iba man ni may ara man nagakuha na ari may ari dire so that sa mo nato gina-monitor sir. Sige, so good luck sa inyo. Anyway, ang team naton sa PDEA daw why nagidban problema kon COVID mga operatives naton. Yes sir. Na okay na tatanan sir no although sa last month medyo nagka-problema pero subong sir okay na naton mga tropa sir. Okay. Sir, why gid man bag-o nga drug group nga daw nagbulos sa itong mga singuna ginatutukan ta diri sa Bacolod? Actually sir no why gid sir no kay ining mga although may ara kita ginatan pero mga remnants ini siya sa mga drug groups nga nagkadula na to mga remnants na gina-monitor na to na posible maghimo sila sa ina ng bago na drug group but so far sir sa aton monitoring ito na mga existing drug groups nga sa aton. Sige. On that note, Sir Nicolas, good luck sa inyo. God bless kag maayong gabi gid. Yes sir, thank you very much sir. God bless you sir. Halam sir. Action firing line. Tinagina ko no. Now ang gin pangayo malang naton nga assurance siya kay ting natabo dito sa Dumaguete bla. No ka matyagan ko kung makalabot sa presidente ni ang pamuyayaw hindi naman hamak mo. Action firing line. Wala malain sa lapnagon nga kampanya kag pagpaninguha sa PDEA. Ginandayaw nato ng effort nila kag actually trabaho gimanayan nila mo. Ang problema lang kung katulad sa natabo bilang background kaysa Dumaguete actually ang natabo diri nga kundi may gindakop sila. Na ang kaso tibay bust. Ang ambal nila aligasyon nga sa korte may mga hearing na iyamo. Tengilad to aligasyon nga tindakpan ini mga suspect sa isa ka puluyan. Sus ang malain sang ulihi kay may nagwa nga CCTV footage ginpanghuripon nila to yung tao kagintumpok lang sa isa ka lokasyon. Action firing line. Yambal ka judge sa dali lang di mayo ning inyo o tinagbaliskad kag sila pa subong ang nagapangatubang sang konsekwensya. Action firing line. Kaya mo na bala, trabaho husto hindi kay pag-intrahan sang hindi mayad. Now, kay wala maskara, nagina ko no, supply sang droga, kabay pa ang mga operation subong way sa magdaradakpan ngayon ng ma-recover, minilyon ka pesos naman ha. Action firing line. Ayos, alas 7:59, standby sa ma-report with Action Marlon Hinovia, kay Toto Andro Juanites may gabidra, kay Sir Francisco Ico Malsi. Oy, kumusta ka na? Hidlaw na ko sa imo, idol. Action firing line. Monitor man si Chay Erlinda Soriano, ang mga taga-Kanduni ko no, inatamyaw yaman kay Grace Bernal Morales. Salamat gidra sa inyo nga pagtutok karon nga gabi. Ang iban karon naman dugay-dugay please ang mga mensahe niyo nga ginpadala. Action firing line. Yang Bacolod atong 12 nagligad kundi way gito kapasar sa validation, way malakip sa deliberation this time. Ang 12 ka mga aplikant sa Bacolod do hawot-hawot gyapon now nga madala. Action
Action firing line. Botang balon, problemado gyapon nga barangay. Man hindi ka mag-qualify, hindi ka makasulod dire. Especially kung may mga adik gyapon sa lugar mo. May nagabaligya gyapon. No? Amo na ang mga bases mo para nga at least sa validation pa lang makapasar ka na. Action firing line. Alas 8 impunto na. Standby Ari na si Action Marlon Hinovia. Ang mga balita nagikan sa Provincial Capital. Good news iniyo kay may mga lugar sa Bacolod, sa Negros, nga COVID-free na. Kag may mga lugar gyapon nga may pinakadamo nga active cases. Kabay pamat-amat na ni nga nubo pagid ang numero. Action firing line. Sa meeting sang EOC diri sa Bacolod, iban nga mga LGU nagakadto kang mag-observe di. Kay gusto nila i-replicate o sundon ang approach kag ginahimo sang EOC sa pagandol sa sining problema sa COVID. Ti may mga LGU nga nagkadto gid diri, nag-attend para nga magkuha ideya sini. Ti Bacolod ang pinaka-latest to do apat bala ang positive case. Tinamitan ni ko na muna kag madula nagilang ni. Action firing line. Para tayo yon nakita nga magkabangon, amat-amat nga magkabangon sa problema sang COVID-19. Action firing line. Grabe gid yan. Hindi gid mabangbang ning epekto sang COVID-19. Kita nyo naman, damo ang nagaantos. Mga pamilya nga kalapit malang mga lugar, bangod sang istrikto nga pagpatuman sang mga community quarantine nga kuan bala nga ginaimponer sang mga banwa kag syudad. Pag ang entry mo pagsunod mo sa mga lugar, budlayan kaya mo. Hindi ka dali gid nga magasulod gid sa mga banwa kag syudad. Action firing line. Bisan pagbisita sa mga mata na do, mabudlay gid, pero tiaring balita nga mayo sa provincial capital. Provincial capital reports. Let's have Action Marlon Hinovia. Action Marlon, may gabi, please come in. Action Art mayara sang latest nga datos kagin presentar ang Provincial Incident Management Team kon PIMT bali record ini as of October 21 nga halinban sa Provincial Health Office o kon sa PHO Action Art na kundi mayara sang LGU nga may pinakadamo nga confirmed cases. Pero ang ato sin Action Art i-plaster ang may pinakadamo nga abot silingon mga nagkalabilin na lang nga mga aktibo nga kaso pasyente sang COVID-19 nga way pa Action Art nag-alalayo. May good news kay nagdugang man ang lugar nga makabig COVID-19 free. Kundi una Action Art to ang Don Salvador Benedicto na COVID-19 free na to. Galing ka way to maglawig ang ila siling tatak bilang hilway sa virus kay dason nga adlaw may nagdugang na positive. Ang ikaduwa amo tong banwa sa Ngedubaan. Ang banwa sa Ngedubaan tubtob subong COVID-19 free sa gyapon Action Art. Okay. May nagdugang nga isa banwa sang San Enrique, COVID-19 free naman, kaya nag-ayo naman ang tanan nila nga mga pasyente. Daw ka na traba or tutubuso ng ligan man tong COVID free, no? Ang tubuso ng ligan na mo tong nagpangduha sa banwa sang Hinubaan. Galing gawin man asubong Action Art may nagdugang tubuso, may tatlo naman. Amo na galing nga tinagbalik sila, may case sila mo, may active case sila? Oo, so hindi na sila Action Art COVID-19 free. Ang duwa so pang amo ning Hinubaan kag banwa sang San Enrique. Okay. Pero unahon ko lang Action Art ang may pinakadamo nga nabilin active cases. Ang active cases nga may pinakadamo hindi naman Action Art makatigalahan kay nagligad pang adlaw gin-report ta ni syudad sang Kabankalan. Ang syudad sang Kabankalan may 150 ka mga active cases. Ginasundan sang Silay
141. Ang San Carlos, 87. Victorias, 84. Ang number 5 Action Art, amo ang Talisay City. Okay. Ang Talisay City, amo ni sang may pinakadamo nga confirmed cases, ha? Sa Bugos nga Negros Occidental. Pero subong ang ila sa Action Art nga active cases, 83 na lang, 83 na lang. Ang ikaanom nga may active cases, 75, amo ning syudad sa Bago, inasundan sang La Carlota, 74. Ang Sipalay City, 61. Ibi Magalona, 57. Ang syudad sang Cadiz, 47. Bali, top 10 Action Art ang ato sinigin kuha nga may damo subong nga active cases. So, subong na, October 21. Okay. Ang may ara Action Art single digit na lang. Single digit na lang active cases nila. Valladolid may 7 na lang. Pandan may 5. Ang Calatrava may 4. Ang Don Salvador Benedicto may 4. Moises Padilla 2. Kawayan 2. Candoni 3 Action Art. Okay. Ang 0 ti abora sa Nasilentara Hinubaan Tagbanwa sang San Enrique. Tabagosa naman confirmed cases from March 27 to October 21. 4,099 confirmed cases. Okay. Damo-damo naman sa mga nag-recover. Ang mga nagkalamatay, 28 na. Okay. Tabugos nga Negros Occidental. Ang San Carlos, amo ni siya ganing na muno kay na ni Dr. Sipard Gerhard Kailian, nga bisan sa ilis, ay ayo sila ma-moratorium kay do facilities na kulang nagig kuno? Yes, actually yan naman kay mayara pagidman niya LGU Action Art nga ang ila sa rin na quarantine facility or facilities puno gyapon mo. Kay dagod man sang nagaduga nga positive resulta sang testing halin sa contact tracing Action Art. Okay. Ang pinaka maayo lang yung development ara sa may syudad Santa Lisa, yung kay kada adlaw Action Art naga-jutay, may ara gani sunod-sunod nga adlaw nga nag-zero case sila mo. Kag may ara sa nabo-damo nga recoveries. Ti basi kun way man result RT-PCR na pagwalin sa lab mo? May ara man Action Art dasi gani ko no. Okay. Ang galing kay sige-sige ang ila sa nga sige-sige gani ang ila Action Art nga pagkuha sang swab. Galing kay torte kay ang ila Action Art nga kuan pugot nga kag istrikto kaya protocols nga ginapatigayon. Kaya mo ning 83 day nagalaom sila Action Art nga din malabutan bulan sang Nobyembre base kon malabot nila Action Art ang 0 na tapugosan. Grabe, no? Okay, halin sa ila sa ring City Hall, sa ila sa ring market, Action Art, Mercado. Porte ang kampanya, gidya kag bantay sarado, gid. So, parang kay, di nabalaka man sila mo, kay nabansagan sila kabay nagliligad nga binulan nga among may pinakadamo, number 1, confirmed cases. Gintutukan man nila, man yung resulta sa pagtutok, nagadubo ang ila sa ring active cases. Amo ni latest Action Art na ginapresentar sa mga lamang hapon sang PIMT pagi sa kay sa ila sa nga spokesperson si Chacha Magallanistan. Sa Mambukal may ara gyapon gina-quarantine, no? Ang Mambukal Action Art di pa subong magamit kay man ti tinatalana gyapon na bilang quarantine facility. Quarantine facility. I see. Kaya damo ka pamangkot kay kundi may mga meeting na to, even Bacolod, gani may meeting tong taga Department of Tourism parte sa posible pagbalik sang operation sa mga lugar, no, nga ginakadtuan sang mga bisandri lang sa aton lang ang mga local tourist pero Mambukal gliway pagidetsansa. Nagpagwa to nagligad ang Provincial Tourism Office ng listahan. Listahan to sang mga resorts nga pwede na maka-operate. Pero ang makiter nila, ang maka-accommodate nila ang local residents lang. Okay. Why ito ma-mention ang Mambukal?
Mana-mention to nga resort sa Banwa sa Murcia pero hindi mabukal. Kaya ginatala na gyapon na ang mabukal bilang quarantine facility kami ginapaabot pagkadaan nga mga returning residents sa sunod mo. Oo. Kasi kung magginutok naman sa ibang LGU, sige na preparar na ang Banwa sa Murcia or ang mabukal sa Banwa sa Murcia. Luwasin ang iban niya. Ang Sipalay, anong latest? Masudlan na sila, hindi pa? Ang Sipalay Action Art November pa sila. November. November pa. Oo. Pero local residents lang yapon. Okay. Ang tarang nga mga beaches nga ginbook sa Action Art o isang pangayaw. Local na residents lang anay. Ang pwede. Oo. Pero may araya sang pulo Action Art yan nga sarado pangidya. May pulo sarado. Ang 21 nag-abri na. Pero taga-dira lang sa lugar ang pwede na magka-bisita. Okay. Update gikan sa Kapitolyo Provincial ang ka-action nyo. Action na Marlon Hinuboya. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Action firing line. Salamat Ginaksyon Marlon Hinovia. No kabay pa ang pag-recover kay importante ini mangintayo yon, no? Parang at least hindi man maglala pagid ang estado naton sa ekonomiya, no? Ang ekonomiya importante ini. Tikon ang tawo mag-cooperate yapon, magsunod lang sa ginapatuman nga may health protocol. Way kita problema ho na. Action firing line. Ang lain malangya kon kita mismo nga pumuluyo at pinsaron tagid nga sa uli kun ali mo hospital kita, problema kita gyapon kag gobyerno mangyapon or opisyales mangyapon sa gobyerno ang dangpanta. Action firing line. Amo na nga hindi kita magkalipat. Bisan ang lugar naton gani ara na sa medyo new normal na kag zero case na sang COVID for how many days? Hindi kaya gyapon mga tagkumpiyansa kinahanglan ang istrikto nga pagsunod sang health protocol hindi tagid pagkalimtan nga likaw na ya sa ginatawag naton nga disgrasya. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sampedaya di pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika,
Ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamaturan, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsag ang mga kahintangan. Responsable at ang balita, pagdayon na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ito mga palanggagamangitan palamati. Ayun nyo naman kubos nga lang. Kay Bingsky Dagumboy, no? Gamonitor siya. Kag amuman, may gabi sa TSBS, Team Slowly But Surely. Flower Horn Group ni siya. Grabe. May ligas mong flower ba? Action Firing Line! Damo, baligya mo to, Toy? Ay, hindi ka kabalo. Bisan bunyag flower, di ka kabalo. May gabi na kay Alan Dimos, Rose Guevara, araman si Hailey Walter, Cathy Ver, Jane Labarti Isto, gamonitor sa paglaom sa Tabaw. Action Firing Line! Kagusimong Cal Torilla may gabi man, Pepper Parsley, sa aksyonar na mainsya sa Militar Police, PDEA, Army sa IDG, hindi nagid masaligan, pwera sa Mayo. Siling ni Bertie Raposco Caraballo, may gabi monitor sila sa Andumanan. Rebecca D. God bless kuno. God bless man sa imo. Salamat gid sa imo sining pag-monitor karon nga gabi. Now, antes ko kadtuan ng iban pagidunahon ko sa Action Dale Salazar, kay importante ini Action Firing Line! Manang City Health Office, isa ini sa mga masako kang nagapilang tao kumuway man kwarta nga magpakonsulta sang ilamang ginabatyag kung may sintomas kasubong sang COVID, hindi na sila magbaton starting 26 sining October. Kagiban pagid nga ma-update ambot ang sa face shield ordinance, ano nang nadangatan, ano nang development sa tuman? Action Firing Line! Ari mga balita gikan sa Bacolod City Hall. Action
Radyo City Hall Report. Upod kita kay Action Dale Salazar. Action Dale. Action Art gain announce subong adlaw sa Emergency Operations Center kon EOC sang syudad sa Bacolod pagi kay Executive Director City Administrator M. Ang nga umpisa October 26 hindi na magbato ng Bacolod City Health Office sa mga pasyente nga mayara sang ginabatsyag nga COVID-19 na symptoms. Action Art nag-manifest like mga pag-ubo, paghilanat o kung ano pa Action Art nga related ang sintomas sa COVID-19. Ang pinaka-purpose ni Action Art suno kay City Ad M. Ang nga ang puyo sini is maproteksyonan ining mga nagabusong bala nga nagapakonsulta sa lying-in clinic dira man sa compound sang CHO Action Art kay base sa ila sining datos sang EOC. May mga nagapakonsult Action Art dira sa CHO nga nagabusong kag turn out nga naga-positive sila sa COVID-19. So amoy ni siya sa karon ang isa sa luyag nga likawan or preventive measure nga ginalantaw sang EOC sang syudad para malikawan ang transmission sang virus dira sa CHO kag malikawan nga malatnan ining mga pregnant women nga nagapakonsulta dira sa Area Action Art. Pero hindi dapat magkabalaka no ining mga persona nga may mga symptoms ng COVID-19 kung hindi sila makapakonsulta dira sa Bacolod CHO. Dito sa Action Art iga-refer no sa may Bacolod Respiratory Outpatient Bro Center nga ginatawag dira sa area sang Base Center Action Art no. Kay sunod diri kay City Ed M. Ang ini siyang maga-serve nga catchment area kay dira may mga doktor man maga-assess sa sining kondisyon no kag kun bala kinahanglan nga magpaidalom sa swab test ining mga persona nga naga-manifest sang COVID-19 symptoms. Action Art actually suno kay M. Ang may mga plano na no ang syudad nga mag-sapol upod ang Otoridad Action Art no ining Philippine Obstetrics and Gynecology Society nga ginatawag nga grupo para may baluan kung ano ba lang nag-cause ni kung nga may mga pregnant nga mga or nagabusong no nga makaangkon sang COVID-19. So sunod diri sa City Administrator hopefully ining mga tikang mangin effective no para malikawan ang transmission sang virus. Sa press statement naman nga ginapalihag ni IATF Vice Chief Implementer Retired Major General Mel Feliciano Action Art. Sunod sa iya 20% sa mga probable o kung mga pasyente kung ipaidalom sa swab test kung Action Art nega-positive gid ang result no. Amo na siya ang nalakip sa statement ni Sir Feliciano base man sa press release sang Bacolod PIO. Ano ang portion sang palayaga ni Bacolod City Administrator M. Ang? We have gathered from the data that at the EOC no at the Emergency Operations Center, the data that we have gathered recently shows quite a number of pregnant women infected with COVID-19. So nakita na namon nga ang mga nag-aagi as a preventive measure since ang aton CHO ang aton ng mga pregnant women damo nagakadto sa aton sa CHO kay may lying-in clinic kita to prevent the contamination kag the transmission. Ang mga may mga symptoms similar to COVID-19, for example, mga nagka-cough, hilanat, may mga influenza-like illness, kag mga respiratory illnesses, i-refer na lang ni sila direkta dito sa aton Bro Center. Kaya may mga doktor man dito nga makakonsulta sa ila. So dito na lang sila to prevent transmission, the contamination. Kasi mga probable sila, mga suspects na sila, yung mga symptomatic na pakonsulta dira sa CHO, hindi na sila pag-i-cater dira, kundi nga i-direct sila dito sa Bro Center. Para nga hindi na makontaminate dira ang mga nagapaprenatal, ang mga nagapabulong dira kag nagakadto dira sa aton nga mga sa lying-in clinic. Para nga maipapaiway ang possibility nga base may transmission, i-silo na lang tanan ng mga influenza-like symptoms ng mga pasyente. Ito na lang sa Bro Center tanan. Sunod na batiano si Bacolod City Administrator M. Ang kag nagaserbi man bilang Executive Director sang Emergency Operations Center. So may time pa no since subong October
21, October 26, actually mayara sang period nga ginhatag ang syudad para makapreparar man no kada information and education campaign para sa publiko no kay base bala October 26 kadto sila kag may symptoms ng COVID-19 kag malang-alang. So dito dala sila Recta Action Art sa may Bro Center dira sa may Base Center. So bali ikaw na lang mismo gali kung may ginabatyag sa galingon mo, ikaw na lang bana-bana kung bala sintomas ng COVID, hindi ka lang magkadto, ti ina katulad sang ubo. Yes, Action Art. Kinatrangkaso ka bido mo na? Yes, ubo, hilanat, kaya mo lang mga usual nga symptoms ng COVID-19 nga mapatian natin sa mga balita, sa mga ginahambal man sa mga otoridad, sa mga doktor. Trangkaso, ubo, loss of taste, loss of smell, Action Art, no? Kag tiya mo ni siya ang dapat wala kay ni isang symptoms in kaso nga magkadto ka no sa Bacolod City Health Office. Pwede ka kakadto kung wala kay isang symptoms nga ginabatsyag. Ang gin-clear lang diri sang City Administrator kung mayara ka sang symptoms sang COVID-19. So hindi ka lang magkablak kabangod lapit man lang ang CHO padulong dito sa may Base Center. Isa ka sakay Action Art. Kaya dito may mga doktor man sa triage area sang Bro Center nga mag-a-assess sang imo sining sitwasyon kung bala kinahanglan kang ipaidalom sa swab test o ano ang mangin maayo no nga recommendation sang doktor sa imo Action Art. Sa iban nga balita gikan sa Bacolod. By the way, Action, dahil sa may BRO, pila ka bilog doctors ang mga duty da? Action Art, wala kita sang latest nga data kung pila ka mga physician no ang nag-attend dira no kay ang sabahin diri sang syudad may mga volunteer doctors dira hindi siya volunteer doctor ang administrator sa Bro Center si Dr. Mira Flores kung hindi ko magsala may mga nurse sa Action Art. Actually kung magkadto ma-accommodate kay Action Art kay enough man ang ilan sa mga healthcare workers no kag personnel para lang mapadayon bala ang operation sining Bro Center weekdays Action Art ang ilan sining operation starting from 8 a.m. hasta sa hapon no kay in kaso kung ay bandira naga-walk-in mo lang kung may mga symptoms nga mabatsyagan kag i-accommodate man sila Action Art para mapaidalom sa libre no nga swab testing program sa LGU sang syudad sa Bacolod. By the way, ang isa lang to ang nag-apply sa Bacolod no ka doktor? Nga subungan mo na guro naga-duty man. Actually si Sir Mira Flores, si Doc Mira Flores, Action Art, kanina magsasayin siyang apelyido. Siya ang pro administrator no, sang Bro Center Action Art. Mayroon na siya no, may bayad ka kumbaga. Kaya mo na gani ang hambal ni Ma'am M. Ang last time nga may mga application nga nagasulod sa Syudad Action Art para man magbulig kag mangin kabahin sang operation sang Bro Center. Actually, duwa tong plano nga padakwaon sang syudad nga magabulig dira no kaysa una may mga volunteers doctors dira o galing din nagbukas naman ang ila sini nga mga clinic so kinahanglan man nga mag pull out no ang ila sini nga serbisyo kag mag provide sang services sa pribado nga pamaagi Action Art. Sa iban nga balita gikan sa Bacolod City Hall, i-correct ang Action Art ang aton sining headline earlier regarding sinimulang moratorium sa mga proposed ordinance ni Bacolod City Councilor Dindo Ramos no, siya ning nag-author iya siniginadoso ang ordinance nga pagpatuman sa moratorium sa mga pagpanukwat bala sa renta sa mga awardees sa mga government-owned property. Ang coverage diri tatlo ka Mercado, Libertad, Burgos, Candal Market, lakip man ang Manukan Country. Ang bottom line diri is hindi magsukot no ay suspend temporarily ining pagsukot sang sining mga renta or leases from March to September 2020 Action Art. Hambal diri kay ina ni Councilor Dindo Ramos no ang author sang ordinansa. So diri siya amo na siyang tikang sang syudad no bagod man sining effects ng COVID-19 sa mga negosyante
Kaya sunod siya take on ang konseho nagapasa sa mga resolution nga nagapangabay sa mga pribado bala no nga mga establishments, mga mall kung mahimo ipaiway ang pagpanukot sang renta bangod sa effect sa COVID-19 pandemic. Sunod siya maghihimo man ang syudad no sining privilege para sa mga market vendors nga moratorium sa pagsukot sila sining monthly income. O galing sa deliberation kaina sang session na gin-question no ni Bacolod Councilor Archie Barra ang ining provision sang proposed ordinance. Kaso sa action ita, damo nga mga market vendors ang mayara sa mga balanse, mga delinquent payers kung bala may mga arrears or utang sa syudad. So paano ni siya ipatuman ang ining privilege balanse sa action ita? Kay under sang proposed ordinance ni Councilor Ramos, makwalify lamang ang isa ka market vendor sa sining moratorium kung fully paid sila. Sang so amo na siya ang question kaina ni Councilor Archie Baribar kung paano makabenefit ang mga market vendors kung pila sa ila ang may mga arrears o kung balanse pa sa syudad. So ang suggestion din ni Councilor Baribar nga ilakip man sa provision or clause ordinansa nga kung hindi pa makabayad ang mga market vendors to December 31, 2020 dapat i-rescind ang kontrata kag i-bid out ang ila sining pwesto sa hindi baka bayad action art sila sining utang or arrears sa syudad. Actually ati ang badre ni Councilor Okay. at ang balik Councilor Ramos iya man confirm no nga majority sa mga awardees ang wala makabayad. May mga arrears dira no. So ato na Councilor Ramos iya ginabaton or i-include niya ining suggestion ni Councilor Baribara kag next session ipasunod niya liwat sa second reading. So correct pa lang wala siya na-approve kay na second reading kay haba ito sa action na ito. So, pamatay natin na ang portion sa deliberation. Pero action dahil, kung di nagligad to, amo na gani ang issue to bilang ano ipatawag. Why na patawag si City Treasurer Balalilhi? Bangon nga nagligad. Amo tong issue nga daw hindi siya mag-implement bala? Lain ni siya action art. Lain man to yung condonation, lain man niya. Yes, lain ni siya. Okay. So, ginimuan nila nalang guro sa separado nga ordinance? Ariya renta niya sila renta ni siya. Yes, action art. Ato ya, kwanto condonation? Sa tax action art. Sa tax to yung ginabayaran nila. Okay. Yes. Ang balik Councilor din Ramos, separate ini siya kaysa no siya. Para ba ini sa mga market vendors nga kung tani kung mga fully paid kaya kung wala kaya balance makabenefit kita ni isang sini nga privilege. Ano ang portion sa deliberation sang sanggunang panglusod sa virtual session kinasang hapon? That we will not be encouraging them actually to pay their arrears. In fact, they can disregard this particular privilege and still not pay their arrears. Maybe we should place a clause, Mr. Presiding Officer, saying that if they will not pay their arrears by December 31, and yet they will be enjoying this ordinance from March to September, that their possession should immediately be the contract should immediately be enforced. Yeah, yes, it should be rescinded, and their places should be vacant and should be bidded out for those who are capable of paying. Because if they cannot pay, despite the fact that we already waived it from March to September, their arrears before this, Mr. Presiding Officer, I do not see any reason in the near future that they will be able to pay it. So what is the sense of continuing business with them if they are not compliant? Or maybe their business is not really viable, Mr. Presiding Officer. So let's not emphasize the obvious. My sense, Mr. Presiding Officer, is we will have to give a certain form of responsibility to our constituents. If they want to enjoy the privilege from the city, they should be compliant of its requirements. So may I request, Mr. Presiding Officer, if the good proponent can consider that
in the ordinance, Mr. Presiding Officer? Mr. Chair, I will accommodate that request, Mr. Chair. I will add additional provision or section in this proposed ordinance that will compel the awardees to pay. Otherwise, the city government of Bacolod will enforce the contract wherein they shall be evicted from their stalls, and the same be subject of a public auction, Mr. Chair, that is already included or provided in their award, Mr. Chair. Action na batihan na si Bacolod City Councilor Dindo Ramos kag si Councilor Archie Baribara. So ang next na step diri no nga pagahimuhon ni Councilor Ramos is ilakito ang ideya or suggestion ni Attorney Baribara nga kung hindi pa din makabaya din mga market vendors sa ila sining mga arrears by the end of December 31, 2020 ang ila sining i-kontrata i-rescind no kag i-bid out ang ila sining mga pwesto kag ihatag sa kutob sa mga negosyante dira nga maka-afford nga magbayad sa nga renta action art. So depende niya no in case nga ma-approve ni sa third kag final reading ang maka-benefit yang wala iya sang balance ang syudad pipila lang so no kay Councilor Ramos kay majority sa gihapon sa mga market vendors ang may aragid yang sang balance or mga delinquent payers action arta. Ginatunan pa ni Councilor Ramos kung balay lakit yaman ang mga nagabaligya tugla dito sa area sang Bacolod Vendors Plaza kaya kay check kung may nagarenta man action art kung may nagarenta man sa nga facility nga on sa gihapon sa city government of Bacolod. So for the meantime apat diri no ang area nga cover sining proposed ordinance ang Libertad, Burgos, Central Market kag ang Manukan country. So next week session sang SP diyan naman niwat ipasulod no ni Councilor Ramos kanya sininga proposed ordinance for second reading. Sa iba niya balita di Pero action day ni ng kwanda Vendors Plaza may gabaligya pagid man na daw. May gabaligya action art pero pipila lang no kaya actually ginraffle dira mga pwesto o galing ang nabala ang concern no sa mga market vendors nga due tayo gid lamang ang customer nga ila sining nagabakal dira ang magakadto dira sa likod or tubanga or kilid sa Manukan country no dira sa area sang barangay 12 action art no kaya actually kita dira naton may mga gagmay nga mga pwesto may nagabaligya sang ginagmay nga mga dulce dira, sigarilyo, kagpila dira ka mga merchandise. Amo man sa gapon action ang realidad nga nagasaka at laliwat no. Kutob sa mga pwesto dira sa Vendors Plaza nga gintugyan sang syudad. Nagasaka sila sa gapon dira sa may Central Market. Nga sang una ginadilian no bangod makabig sila nga obstruction kaya nga sini nga mga pwesto makabig nga illegal structure action art. Sa katapusan nga balita gikan sa Bacolod City Hall ginakabig diri ni Vice Mayor Alcide Pamilaran nga good news ining pronouncement sang National IATF nga pagbukas sining mga hotel no sa mga lugar pagintay dalom sa GCQ kag modified GCQ action art ginpahayag diri sang Vice Alcalde kay Mayo ini para sa ekonomiya sang Pungsod Pilipinas kag diri man sa may syudad sa Bacolod. O galing action art, pisar, nga pwede na maka-operate full capacity ining mga hotel, mga accommodation establishments. O galing sunod siya, wala pa yan sang final nga health protocol ka guidelines nga ginapapanaog or gintasugtan ang mga LGUs diri sa may Western Visayas or Region 6. Ang sining mga inter-island travel, wala action art, kung anong protocol, kung naling ka Iloilo, kadto ka diri Bacolod, anong protocol, kung wala kinarapat ang swab test. Ang information diri sang Vice Alcalde is may rapas ang final or meeting pag sinapol nga patigayon action art sa tanan nga LGUs involved diri sa may Western Visayas para mangin uniform ang policy nga i-implement no diri sa may Region 6 action art. O galing sunod diri sa Vice Alcalde wala siya sang ideya kung tan-o i-conduct ang ini nga pag sinapol. Kaya diri gin-explain ang protocol bala before sa Negros Occidental nga halin ka sa Panay Island kadto ka diri sa may syudad sa Bacolod nga taga-province ka ginaswab ka action art. Pero ang protocol before sa Bacolod City halin ka sa Panay Island or Iloilo kadto ka diri sa Bacolod City wala ka na ginaswab. So amo na siya hambal ni pamilyaran ang planchahon pa no dapat sa mga
official diri sa may Region 6. Pamatian naton si Bacolod IETF Chair Vice Mayor Elcid Familiaran. Ang national, Oo. tourism. Oo. Maybe good news for our secretary. Good news for our economy. Kasi mga tigitali pa lang national. Oo. But are we ready to receive tourist vibes diri sa city or nung pananaw? Kung hindi allow naman ang travel, kung ikikita kung nalagtong ng guidelines nila, gusto siyang Oo. health protocol. Sa doon ang kapon niya, matagal na sa secretary Manila, ang sipote na punta. Oo. Kaya ang inter-island vibes within Western Visayas to wala pagid finality, no? Makay pa kayo request ko naman meeting sa mga SDS para yung report. Oo. May schedule. Ang province na gaswas mo. Oo, city wala. And that province, nakitaan nila na may mga constituents sila na nagkapasite. Oo. At then, ang kuwan naman, teaching company, hindi sila present about Oo. requirement sila, hindi sila kabawi pero due time to travel. So, I think ako nang ganito ngayon sila. Oo. So, may scheduled meeting vibes? May scheduled meeting na ito na Action Art na batihan si Bacolod Vice Mayor Sid Familiaran ang chair ng local IATF. Ang na-mention mo tabla kay Action Art nga proposed face shield, no? Nga ilakip sa mandatory wearing of face shield sa mga public places, public transportation, and close offices. Wala siya kay na matalakay or wala siya nakasulod ni Councilor Baribar, no? Sa session. Kay gincheck na ng agenda, wala man na include Action Art, no? So possibly basi next week, no, or next session dira pa pag-aaprubahan sa third kag final reading ining pag-amend. Itawagin lang siya alas 8:42 na. Action Firing Line. Cory Vidaha may gabi watching from Kuwait. Araban si Botso Abasquez Loquias. Mga tagahagimit Lacanlota City. Keep safe everyone. Action Dale. Yes, Action Art. So, Why mapasulod? Damo ka na mga nagabaligya sa online nga daw nagahara-hara na. Sinya mangumpra naman taliwan face shield barato na actually subuang face shield, Action Art. Te barato, pero kung mag-required na ginakaroon, kundi damo gapon bakal. Actually, subong do ka normal naman lang makita nato na mga publiko, no? Kung naras sa mga public places, nagasuksok Action Art sang face shield. Pero may pipila sa gihapon nga wala, disregard, no? Ang health protocol, no? Galing ina siya kung magsulod ka sa mall, namo nang isa ka required, sakay ka public transportation, isa sa mga required, mga enclosed nga building that includes sa mga government offices, dapat naka-face shield ka. Yes, Action Art. Actually, national order na yan, no? From LTFRB, kag LTO, pinanglan public transportation, suksok kagid sang face shield, no? Kag amuman sa mga establishment like Mall Action Art. Kag ang dole, mga workplaces, gina-requirement ang face shield. So sa bahin din sa siyudad sa Bacolod, gin-institutionalize Action Art. Tamo na siya ang ginobra diri para ma-localize sining mga national order kag ma-implement diri sa may lokal, no, sa may syudad sang Bacolod. Actually, amo na bala makita diri naton ang publiko nga once magsuksok kaya face mask, may ara na gatabid Action Art nga face shield, no. So ka normal naman lang galing amo na bala ka kinahanglan may ara sang ordinansa para stricto pagid Action Art nga ma-implement na kay ambal diri ni gin-confirm sa aton ni Vice Mayor Sid Familiaran nga once ma-approve ang ining ordinance Action Art kag ma-publish, ma-implement, dugang ni, no, nga trabaho sang task force disiplina nga i-enforce, no, face shield, face mask, kag social distancing. Mayroon na sang legal basis ang sining nga pag-issue sa citation ticket kutob sa mga violators sang sining nga proposed ordinance in kaso nga ma-aprobahan na
sa third kag final reading. Pero sige pa man ang task force disiplina. Yes, Action Art. Actually, amo na gani, duwa ka team, no, natunga ang task force disiplina. Kag do ka active mo Action Art sa ila sining nga social media, no, kaya may Facebook sila, kag ang ila sining nga mga accomplishments. Kada adlaw may specific area sila nga ginakatuan, kag may mga violators Action Art. May ragi dia sang wala operation nga wala sang may madakpan, may ragi dia sang violators kag gina-issuean sang citation ticket. Galing tiyan mo ng problema ni Mr. Guano, ni Mr. Julingo, kay tiway sila ang service nga kalargaan sa madakpan lang, kapin mo kung layo sa barangay. Yes, Action Art. Kaya mo nang iban nagakulam sa salakyan sa iban nga mga offices, no, sa Bacolod Government Center, no. So hopefully mapangitaan na pamaagi sang syudad para at least continue sang ila sining operation, hindi maapektuhan kag ang tawo ma-compel gid or mapwersa nga magsunod sa mga minimum health standards. So mga Action Art, nagwa ng pinaka-latest nga case bulletin sa Department of Health Region 6 kag nagapakita nga Bacolod may 13 cases, kag ang Negros Occidental may 30 cases. So amo ni siya latest na bago na ya. Yes, no. Tonight lamang nagwa October 21 case bulletin number 208, no? So 13 new cases for Bacolod City, kag 30 naman ka mga kaso sa Negros Occidental. Kay kahapon, 4 lang tuya ang COVID cases nga nagdugang sa syudad Action Art sang Bacolod. So makita din naton for the record, ang Bacolod City may total nga 4,646 cases. 4,255 diri ang mga local cases, 507 na lang ang active cases, 4,021 ang total recoveries, kag subo-subo bangod na sa 118, no, ang nagkalamatay sa Bacolod bangod sining COVID-19. Mga update kag balita gikan sa Bacolod City Government sa ang ka-action niyo. Action Dale Salazar, una sa balita na sa action sa Bacolod Action Radio. Action firing. Salamat gid Action Dale Salazar, mga balita gikan sa Bacolod City Hall kay Alex Montesa. Sila nga official sir, balantayan ang presyo. Sinasakyan naman na sa mga sindikato, sa ilit-ilit lang, miski SRP, wala. Ang face shield, i-freeman sa syudad. Pas Mayo pagid, labot sa free swab test. Good idea, manati i-check man kung ni Councilor Bari-Bari. Kaya doon may mga proposals ang una nabot kung sigiyon. Action firing line. Si Melanie Mondia Mahinay, monitor man, Attorney Councilor Anne-Marie Palermo, si Cory Vidaha, ay nabasa na natin. Si Jocelyn Song Comedia, may gabi, thank you, Gid. Araman, gamonitor, si Alex Montesa. Siling nga way kada tsansa mag-champion sa City Health. Siling nga kuha ka lang medical certificate, daw sobra pa sa mga nagabantay sa Corazon Locsin, ang pila. Kuha ka travel pass, daw nagabulanti ka lang utan sa kanlaon, ay klain, gabulanti utan sa kanlaon. Si Toto Pabalati Ignacio, good evening sa tanan nga Ignacio family sang Isabela Negros Occidental. Salamat gida. Sa Silay Siagali, Chris Vilma Reyes sa barangay Estefania sa East Homes 3. Gamonitor man, thank you. Jovin Bulan, comrade, barangay Handumanan. Jen Ignacio may gabi, kabamati kami may gabi sa pamilya Ignacio sa Purok Paglaom. Jasper Biligorio, nyamagkot lang ko tani, kung magpuli akon mama kag papa diri sa Murcia, kuwanan tinon pa sila, halin sila sa Iloilo, pero apor man sila. Salamat. I-check ko lang na kay Akson Marlon kung ano ang regulasyon sa Murcia, no ay kwidiyas mo ha. Action firing line. Ray John Tan Villalon, watching from Barangay Purisima, Manapla. Patami o lang kay Dennis Ribor o Richard Tibor, Roma, sa San Enrique, kag sa Energy Fans Club. Hilda Catalogo Vicente, may gabi monitor sa Manila kuno. Thank you, Gid. Garner Evangelista, classmate, kumusta ka na da sa Saudi?
Action firing line. Daw nag-jutay ang Saudi. Grabe to sa Saudi. Madakpan ka to. Ang multa mo perti kadako. No? Kapin pa kuno OFW. Kating mo sildo. Insakto lang sa multa sa COVID nga mga violation eh. Action firing line. Sige. Good evening, stay safe. Falin kay Bingsky Dagumboy. Nabasa ko na din kaina. Ang iban, karon naman nagdugay. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ding tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ding tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay.
Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ding tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus.
Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng BIDA ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask. Maing gabi lang galing kay Merna Onofre Cloud. Gamonitor sila ni Toto Bari dira sa Villa Estefania. Nakag si Remy Villamarso sa Iroreco, Macharlita Daquiado sa Buena Park kag Shirley Daquiado. Salamat Jerry Aziro Jr. Monitor man. Sige, why na tagaling time? Action Firing Line. Salamat gid sa inyo pagpakigbuylog diri sa Wednesday edition sa Action Firing Line. Sa ngalan sa inyo suki kag regular nga anchorman Action Brian Morden. Ako naman Action Artay Hupon. Thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action